Mga kalalakian na aktuhan nga nagapangkuha sang balas sa suba sa barangay Amparo Pavia. Illegal quarry madugay na nga problema suno sa punong barangay. Si Zen Kilantang Sasa nakatuto. Makitaan ang ini nga mga lalaki nga nagapanghakot sang sinako nga balas halin sa tunga sang floodway nga sakop sang barangay Amparo Pavia, Iloilo. Talalupang doon ang mga tinangkas nga balas nga ila nakuha. Ang ginahimo sa mga ini, illegal quarrying suno sa barangay. Apang sang ginpadulungan sa news team, nagpalagyo na ang mga ini. Suno sa punong barangay, madugay na ini nga problema sa ila lugar apang nagabalik-balik lang. Apang nabudlay naman sa pagsaway ang barangay. Ginapambalaan ko na sila nga pantigaling kung kaysa hindi with manong tao bla kay siyempre kung tigado ang tao basi mangawat pati problema magyapon barangay. Ginpahayag sang Menro Pavia nga nagalibot man ang kapulisan sa mga river system sang Banwa. Apa nga problema, ang mga pulisman lang ang ginabantayan sa mga illegalista. It's all illegal since why kita permit yung ina-issue sa ila. Especially nga may structure kita. So once na mag-issue kita permit sila sa ila, we need to ask clearance sa DPWH. Because we have a flood control structure ng may dike. Suno sa Menro, makabig na small-scale miners ang mga illegalista. Kung kaisa, may mga truck pa nga nagasulod sa pag-pick up sang balas. Peligro naman kuno ang dalas ng illegal quarry sa kasubaan sang Pavia. Ang una sila nila is may mga bata nakakalumos. So isa epekto. Ikaduha sila kung mag-extract sila within sa iya foundation. So aton foundation from time to time, a weekend. So ang mga na-cause ang collapse ang aton niya foundation, kag-collapse ang aton niya dike. Ang madakpan nga illegalista, pagamultahan kag kumpiskahon ang ila kagamitan. Pinatagan sa warning. So sa sunod na, makita ko naman sila, may mga record naman din sila. Ang pagkatakop pa sila with coordination sa tungan ni Roma. Pinakonsita na muna sa social issue, kaya makikita ano muna naka-protect. They will go back, because magaling sabihin namin na natin ako sa ako lang niamon mo. No? Pero parang namatuan sila at inyara mo na sila naman supplyan ng TCC, which is why may mga multi-cab o may ano na sila na may na-truck. Upoy kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.